sa pagpalangga sa banwa, ining rason nga ginadumdum naton siya. Seguridad yun niya importansya, agud mapahamtang kasing-kasing sang kada isa. Hindi lang lupa ang ginbahin niya sa aton, kundi paglaom kagkaayuhan naton. Storya sang imong pag-ulitin, padayon namon kay kasagin. Bulawan ang imong mayong nga binuhatan, magapabilin isa ka hatumanan. Oh, Bulawan, ang imong puli ka kontribusyon, magapadayon sa mga sunod nga henerasyon. Bulawan, Francisco Sumagaysay Silawan. Francisco Sumagaysay Sinya. May bahin sa panugyanon mga ilong. Apat ka mga butang nga dapat naton himuon agud mangin cyber safe kita sa aton mga social media account. Una, magbutang sa multi-factor authentication sa aton account kag device. Iniisa ka pamaagi agud nga madoble ang depensa sang imo password kag indi madali nga mahack. Ikadua, ugalion permi nga ma-update ang software sang aton mga account kag device agud gilayon naton makita ang kun anuman nga virus o kon threat sa pagpenetrate sang aton account. Ikatatlo, dapat gid naton iobserbar ang think before you click o kun paminsaron gid anay antes magpindot o kun mag-click sang nagkasari-sari nga mga link nga nagagwa o kun nagapop up sa inyo mga cellphone kag computer. Bangod ini ang isa sa pinaka-epektibo nga estratehiya sang mga hackers agud masulod ang inyo account kag makuha ang inyo tanan nga mga personal data. Ikaapat, magamit sang mapag-on kag pinasahi nga password sa inyo mga account kag device sa pagdepensa sang aton tagsa ka mga account. Aton tandaan nga the more nga unique ang aton mga password kag indi kinaandan, the more nga mabudlayan sa pagpenetrate ang mga hackers. Ini nga pahanumdom ginadulong sa inyo sa ang Iloilo Police Provincial Office, the home of the Ilonggo Cops. Yari ang pila ka mga pahanumdom agud nga makalikaw sa fake news tungkol sa lahat ng balita kag impormasyon. Una, kay verify gid ang kinaligan sa impormasyon, hindi gilayon magpati sa mga hindi masaligan nga mga sources. Ikadua, ikawan pan ang pag-share sa mga makadulugan na impormasyon nga makahatag kakugma kag kabalaka sa kadamhan. Mangin alerto sa tanan nga tiyon, ilabi na gid sa mga impormasyon nga aton naban. I-follow man ang mga official Facebook pages sa inyo kapulisan agud nga mangin updated sa mga masaligan nga impormasyon. Ibaluon ang mga hotline numbers sang pinakamalapit nga police station sa inyo lugar agud makapadangat sa impormasyon kung kinahanglan. Ini nga pahanumdom pinadulong sa inyo sa Iloilo Police Provincial Office, the hope of the Ilonggo Cops. Road safety tips, slow-moving vehicles, visibility. Siguraduhon nga nagagana ang tanan nga mga suga sa aton salakyan kag iban pa nga mga accessories ini para sa aton matalunsay nga pagbiyahe. Right lane usage. Sa mga nagagamit sa motor, tricycle kag e-bike, magpabilin sa pinakatao nga linya sang dalan. Signaling. Gamiton gid ang signal lights antes magliko
o kung magpunto para maalerto ang nagasunod nga mga salakyan. Speed limits. Magpadalagad sa nagakaigaw nga kada sigon para malikawan ang aksidente. Kag maghatag konsiderasyon sa iban nga mga motorista para mapaiway ang hindi pag-intindihan. Ni nga pahanumdum ang ginadudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Ano bala ang dapat nato himuon ang hindi kita mabiktima sa online scam? Una, hindi pag-entertaineron ang mga nagpadala sang mensahe gikan sa hindi mo kakilala ng mga individual, text man o kung chat sa imo social media. Likawan man ang mga transaksyon sa mga hindi mo lubos kakilala online. Kag kung ikaw man mahilig mag-shopping online, magamit lamang sa gahiti mo na masaligan ng mga online shopping applications. Likawan kung magpadala sang kwarta, pinaagi sa mga online remittance kag online banking, pinabinagid sa mga daladko nga katidad. Likawan man ang mag-post sa social media sa imo manggad agud mapalayo sa mga potential target sa mga online scammer. Mangin alerto sa tanan nga tion, hindi gid magsalig kidayon. Apak, kung ikaw nga biktima na sa mga online scammer, hindi magkahuya nga magbisita sa pinakamalapit na police station para sa nagkataingdong aksyon. Agud, may hindi na matutungan pa ng ila mangin biktima. Tandaan, wala sang manungkinto kung wala sang nagkataingdong. Ini nga pahanungdong ang ginatudong sa Iloilo Police Provincial Office, the home of Ilonggo Cops. Almighty God, our most gracious Father, we, the Ilonggo Cops, come before you today to ask for guidance and protection as we carry out our duties as guardians of peace and protectors of our people. Grant us the strength and courage to face the challenges and dangers we may encounter each day. We pray for wisdom and discernment, O Lord, to make sound decisions in difficult situations, compassion to show kindness and understanding, and integrity to uphold justice and righteousness. Lord, we thank you for the privilege to serve and protect the Ilonggo community, and may you continue to guide and watch over us. Bless our families who also make sacrifices as we serve on the front lines. Provide them, Lord, with comfort, strength, and support as they wait for us to return home safely. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome na naman sa aton sining programa mga kabyanan. Ang ginaulat-ulat sa tanan kaginakalangagan, permigid nga ginabantayan. Wala sang liwan kundi ang Ilonggo Cops on Air. Sa ngalan sa atong Provincial Director Police Colonel Bayan Emmanuel Rasalan. Sa ngalan man sa aton Public Information Officer Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo. Ining rason nga ginadumdum naton siya. Yes. Bulan sa Marso 17, tuig 2026. Anya So, subong nga adlaw mga kabyanan. Kamera kita nga espesyal no nga dinapit nga bisita, which is nga introduce naton later. Kasi nga madugay mga kabyanan, kayo very excited na ni siya mga kabyanan. Di pa No, kaga nga aton sining kaupod sa subong aga to be introduced later no, dugang no to empower our women. No, sa aton sining mga not only no sa aton sining mga Ilonggo Cops, sa aton siling entire PNP organization no nga mga kababaihan. Kundi mga kabanan sa tanan-tanan naton sini nga mga pumuluyo no sa bilog nga Pilipinas. No, ako to malabutan sa aton sini nga programa. Dire labot gani kita sa California no kay Ma'am Nala Rodriguez sa United Kingdom no. So amo ni mga kabanan mga pamatian naton karon no mga word of empowerment and inspiration. Yes mga kabanan. And kabalikat princess no kamusta ang imo sining adlaw? Yes, kablikat Vince, no, very excited man ako subong nga adlaw kay ang tubig ko naman nato no related man gyapon sa aton nga Women's Month nga usually
call naton nga gida-discuss halin pa sang Sunday kablikat Vince. Yes. So muna mga kabinan sa subong nga aga, no, madamo kita sang topiko nga pag-istoryahan. But before that, no, kinatamiyaw tagid ang aton sining provincial director, no, which is nga very active gid, no, innovative and dynamic. No, kabalik at aton sining provincial director Police Colonel Bayani Manuel Rezalan. So muna yung mga kabiyanan, no. So, sa Mayo niya. Yes, kablikat Vince, no? Ara din mo na kung saan. arasan mo. Storya sa Yes. Ara din man. Hello. Okay, dalan lang. Hindi siya mag-match play. Hindi nga naman. Pero ligat pa rin natin sting. Okay na natin. Huwag na matando ka. Hindi na yan naman. Hindi. Di, ang connection niya eh. Nang taon-taon din eh. Muni yan. Arisa. Ang muna sa tunga? Tapi. Hello. Ano na? Wala lang maon. Din wala Why maon? Wala maon. Waya na on. Wala maon. Ang Oo, wala maon. Ano maliwat pa ta? Oh, hindi na magliwat. Sa lugar sang Santa Barbara may legacy Okay. umpisa Ara na gid, Ara shoreball na naman. gid. papalangga sa banwa. Okay mga kabinan, no. Thank you so much sa liwat. No, may gamay kitang technical No, siguro Technical no. issue. Oo, gamay nga diferensya sa aton sini nga technical mga kabinan. But then ara no panumbalik na kita mga kaabiyanan. Yes, kablikat Vince. So welcome na liwat no sa aton sining programa. No, ang ginaulat-ulat sa tanan ka ginakalangkagan. Kag permigid nga ginabantayan. Yes. No, wala sang liwan kundi ang Ilonggo Cups on air. So ara nakabalikat princess no do namin ang imo sining audio. Ang ginagaliw ako audio kablikat Vince, no? Yes, ka Ay, sa don't need mga to ba
Kag sa Subongaga mga kabanan, para sa aton sining nga pag-istorya sa Subongaga, siyempre Subong Ma'am Princess nag-celebrar kita no sa Subong aton nga bulan. sining National Women's Month celebration no 2026 no, which is nga ang tema dira no, we for gender equality and inclusive society mga kabanan. So muna karon pag-istorya naton, that is why no meron kita subong nga dinapit nga bisita Yes. no nagikan sa Aviation Security Group, Kablikat correct. Twins. Sa Subongaga mga kabanan no, hindi na kita magpadugay-dugay pa. No, kaya very much excited man kita no ang pakipag hinunanon kay ma'am. Oo. Yes, Kablikat Twins. Yes, no. And before that mga kabanan, no sa pag hinunanon naton kay ma'am sa Subongaga, no aton man karon nga pag-istoryahan no ang aton sining Fire Prevention Month. Yes, Oo. which is nga ti isa man ka Importante nga tupiko Kablikat Twins. Yes. Oo, sige And ma'am which nga Princess. Go ahead, itakol ma'am naman natin Princess, Kablikat Twins, no, ang related sa aton nga Fire Prevention Month, kay which nga malikawan naton Kablikat Twins, no, ang sunog kag mga amo ni nga ang hitabo, no, nga usually nga katabo subong nga bulan. Kasi bulan sang summer mga kabanan. Mainit-init. Magdubli halong gid kita. No, bangod nga ang makalalit nga kalayo, no, wala na may ginapakisinoya. Ubos Ang gid. balit sa iba ni Kabalikat Princess nga masuki lang kuno nga mabaan ka, hindi ka lang masunugan. Yes, Kablikat Twins. Yes, kaya sa Subongaga mga kabanan, no, wala man kita no nagakulang sa pagpalinton sa inyo. Every time sa aton sining mga programa nga maghalong gid nga ang kaimportante no, nga dapat well educated kita, well oriented kita mga kabanan kay mga ginapitikayon man kita nga fire drill no with our Bureau of Oo. Fire Protection. Which is nga ti para gid sa aton sining nga safety no, kabudlay no nga sa mga sunog nga ni mga kabanan, no madamo kita gani sa mga impormasyon nga nabaton ka mga balita nga nadulaan gid no sang mahal sa kabuhi no bangod sa makalalit nga dulot sang sunog, Sunog. mga kaabyanan. So sa imo Kablikat Princess, ano na yung ma-advise mo sa mga kautoran naton dra? Yes, Kablikat Twins. Ang most especially Kablikat Twins, no, ang preparedness gid, no, ang importante gid nga butang sa aton. Kay once nga ara nakita sa tion Kablikat Twins or ara nakita scenario sang sunog, dapat kabalo kita no kung anong aton mga i-secure. Most especially ang aton na ang pinaka-importante da Kablikat Twins ang aton kaugalingon. Kag ang aton nga mga kabataan, ang aton mga valuables da Kablikat Twins, pwede pa na naton secure after no. Kung mga dagko na ang kalayo Kablikat Twins no. Ang na nato no. Kung hindi naman lang kaya ang sitwasyon, mas okay na nga masalbar naton aton mga kaugalingon kag ang aton nga family Kablikat Twins. Yes. So good morning man galit no mga kabanan. No, sa aton sining nga provincial prosecutor no nga nangin dinapit naton nga bisita sa aton sining CIC class mga kabanan, opening sa aton sining criminal investigation course with our provincial director police Colonel Bayanay Manuel Arsalan, sa aton sining guest of honors and speaker mga kabanan, ang aton sining provincial prosecutor no, attorney Helen Herutse. So which is nga tinagatagman sa iya sining expertise no pag-abot mga kabanan sa eksperyensya kag mga about the 5 pillars no of criminal justice system, which is nga ti isa gid sa mga importante no pag-abot sa investigasyon sa aton sining mga future investigator. Investigator. So within fact kanang Kablikat Princess, ang aton sining mga participants is investigador na nga daan no antes nga kumbaga nag-participate no sa sining CIC course mga kabanan. So hope no nga magin madalag Mas o madinalakon ma-enhance, kag ma-enhance kag well equipped naman sila mga kabanan pag-abot sa mga idea no, knowledge and wisdom sa aton sining nga trabaho. It's because nga we're part of the criminal justice system no in the field of law enforcement mga kabanan. So sa Subongaga no hindi na kita magpadugay-dugay pa. Yari na mga kabanan no, sa Subongaga ang aton sining nga dinapit nga bisita no from our aviation security group. Ladies and gentlemen, no buligan na kita no sa pag-welcome no aton sining tropa no. We have Police Senior Master Sergeant Menelisa Feines. Ma'am, good morning. Welcome gid no sa aton sining programa Ilonggo Caps on Air. Upod mo sa Subongaga, Kabalikat Princess and Kabalikat Vince, ma. Good morning man, Kabalikat Vincente and Kabalikat Princess mayong adlaw subong. Yes, ma'am. Okay.
Nagapasalamat ako nga naging kabahin ako diri sa programa nyo kag maging isa sa pagselebrar sang National Women's Month. Yes. Yes. So thank you so much gid ma'am no for of course pagkatagit sa aton no sang imusin nga Tion. tion Oo, no kabalikat. and expertise no kag of course no word of encouragement no sa hindi madugay no kay para ma'am sa ibalo naman sa aton sining mga kauturan sa subong nga aga no paano bala kita ma'am no nakalabot no sa kumbaga kadamo kita sang dapat sudlan pagid nga iban Oo. nga agency no way isit nga sa aviation gid kita ma'am no nagsulod ma'am. Bali sa aviation, pangarap ko sa abi nga dira ako mag-obra. So mas maayo nga instead nga maging flight attendant, so kahit Oo. sa police man lang sa ABSIC group, mapaglingkod ako sa ato nga kababayan. Yes, no? Buga, ano ka, ma'am, ano ka tugpo, aeroplano, ma'am? Wala, ma'am. Oo. Yes, ma'am, no? Just, pero kiddingly aside, ma'am, no? So, pila na kita katuig, ma'am, sa, sa aton sining nga serbisyo, ma'am, sa aviation? Bali 15 years na ako in service. Nag-start ako 2010 as sa subong. Yes, okay, ma'am, princess? Yes, kabalikat Vince. So, ma'am, ang sa 15 years muna, ma'am, usually dira ka lang gid sa aviation security group. Kag ano ang mga mostly, no, mga ang hindi mo bala malipatan nga part sa ubra mo nga do medyo nagtatak sa imo during those times? Muna ang bali, ang pagda-assign sa akon sa iba-iba nga station sa ABSIC group. Sa Rojas, Kalibo, Katiklan, kag diri sa Iloilo. Pero ang most memorable mo, ma'am, nga assignment, ma'am, sa At diin. sa Katiklan Airport. Yes, ma'am. Kaya Nga- nagdugay ako dito, 8 years ako. Okay. Pagkabuti na libot, taglit ni ma'am Japanay, ho? So, ma'am, mo 15 years in 15 service. years sigid kabalikat Vince, no, which is Mhm. madugay na, no, ma'am, no. Ang aside from that, ma'am, no, kay daw damo ginang aton na mga viewers kabalikat Vince, no. Yes. Nga daw medyo base bala interesado kay ma'am, no. Ano ni balang hambal, ma'am, no. Ang aton na status, ma'am, subong, ma'am. Ang Single. single. Yes, so tawag na lang natin si Ma'am Fines, si Ma'am, no? si Kaya Ma'am namin sa mga Fines, apelido ni oo. Ma'am. So, si Ma'am, no? Very unique kabalikat Vince. Yes. So, kaya pili ni Ma'am Anay nga maging single. Kiti, syempre, no, kung ngita ka naman sa partner mo kag dogin na pokpok mo lang sa ulo mo, no? No mo naman kabinan. So, hindi dali-dali, no? Magsulod sa ka relationship kung hindi ka pa ready. So, muna no, Yes, time will oo. come, no? Ang pagiguma, mabot lang na. So, muna mga kabinan. So, pasalamat kita sa subong aga. Kada isa Ati si Ma'am isagid sa mga dinapit naton nga bisita. So Mhm. para sa mga topik ko no kag kabalikat princess no ang aton dira nga mga pamangkot no para kay Ma'am. Yes. Ma'am, ang actually, di ba, kay Women's Month subong bulan, mayara kita man nga sa aviation security group, ma'am, no, nga mga aktibidades, ma'am, no, pwede bala nato na ay maihambal sa aton nga programa subong kung mga anong mga importante nga mga pwede nyo nga ang ginadiscuss during those times sa inyong lectures. Bali may aktibidades kita nga ginaano sa airport tulad lamang sa pag-distribution sa mga flyers, pulong-pulong at the same time sa nag-lecture man kami sa mga estudyante nga ga-OJT sa airport. Nagahat sa mga estudyante nga para sa mga children, sa mga kabataan, kag sa mga kababaihan din. Yes, oo. ma'am. Muna kabalikat Vince, no? Mm. Ang usually kuno nga ginagistoryahan ay kami kanina ni ma'am, no? Ang usual bala nila kuno gina-discuss dito kag ang ilang nga mga lecturers, ang ga-discuss kuno sa Iwas Bastos Law Act, no? In which bala nga ang amo nang ginatawag ta nga Safe Space Act kabalikat Vince ang Bago na subong no? Oo. Mm. Kag amo na ang di nato ni pagbasta-bastahon kabalikat Vince, no? Kaya ang amo ni nga mga layi very important gid ni amo ni ang Republic Act 11313 kabalikat Vince for Yes. information sang tanan, no. Kag ang aton nga mga simple-simple nga catcalling kabalikat Vince, no. Ang ma'am, no, pwede na gid na mapakasuhan, no. Yes, kuti kisa annoying no. Once Annoying, nga mo oo. kana pulo paninulan ka, siyempre bastos no. Amo na ang covered no sa aton sini nga Safe Space Act no nga kumbaga for your para man simo sini nga seguridad no makabanan ikaw bala sugot ka lang balaihan nga gagi-agi kada karon bisan formal ka way kay catcalling, galong-ulango ya tawgon kay mo yung nung panihol Sexy, ka na. oo, sexy. or Oo. kung ano pa da no. Kung Which mga- is oo nga abi nila siguro nga sa social media pa bala
Which is nga ti kung mga actual senaryo mga kabinan, mabastos ka gid, no? Which is nga ti hindi gid mayo kag hindi gid advisable ngayon para sa mga kautoran naton da especially sa mga kalalakihan, baw sa subong nga bulan sang Women's Month. No, we need to empower, no, sa aton Paiway ka mo, ana. Bisan pa gani, no, hindi Women's Month buka mo da. Abi pag tama nyo na kay may kalalagyan gid kamo mga kabinan. Yes, Kabalikat Twins. Ang Yes. next question, ma'am, no? Kay, di ba, usually kung may era sang mga complainants naton nga female or females nga in which bala yung maka-encounter, no? Sa during those times sa pagtabok nila sa papawid, no? Kabalikat Vince, no? Ang ano ato nga pwede nga ano ma'am himuon sa munang abutang. Actually pag-duty ko, wala pa man ako na-encounter. Pero kung sakali pong may arap pong complainan, gina-entertain po namin na mga pulis. Hindi lang sila magkahadlok kag magkadto sa amon kag magsugid kung ano para kung anong maibulig namon mabulig kami nga mga PNP sa ABSI group. Yes, Yes, ma'am. So, Kabalikat Vince, no? So correct yun nakabalikat princess man. So ma'am finds no regarding naman may mga experiences bala ka mo ma'am nga like for example sa airport no may mga passenger kita or may mga kotoran kita nga still gyapon ga engage gyapon sa illegal activities like may mga recoveries kita sa mga bala or mga armas may mga experience na kamo sina ma'am. Actually may ara bali ang mostly namon nga na confiscate ay yung mga anting-anting. So Wow. Bawal man na? bawal ina sa Bawal gali ang Pero hindi man na sa talom, di ba? Kung anting-anting do mga kulintas malang na. Gawa siya sa ano sa cartridge naging sudlan sa anting mga okay Ah, ba? okay. Do bala man ang tsura. Oo. Ginahimo nila nga agimat. So bawal ina sa airport ginakuha namon ina sa. Ti pero sa pagkuha nyo sina ma'am naging powerful mga mo. Iti mga gimat mo. Why mo ko Wala sinagahakwan? Oo. Kay hindi man ako no para sa akon. At the same time do why makitagapati nga mga Okay. pulisan sa mga anting-anting. Oo, no, so depende sa pagpati. No, pero may ara ka Gapati mamapod ka. nga gapati. Nga subong no powerful na. Wala pa man ako. Tungkol sa anting-anting nga, no? Kabati nga gapati sila. Pero Oo. sa civilian siguro ba si Sige, siguro no, pero kiddingly aside ma'am no, siyempre like for example mga amo sina ma'am, ang mga evidences na naton ma'am no, so gina-turnover man na sa din na naton ma'am, gina-turnover like ma-confiscate naton na. sa amon Gina-hand over sa ato. bali gina safekeeping lang namon kag na Keeping nila Kabalikat Vince. Okay. So sa kadugayan mo ma'am sa aviation no, mayara bla kita ma'am ang pinaka worst or ma'am balaton hindi man pinaka worst no or mga pinaka dako lang naton nga recoveries ma'am mga ano nga ba nga butang nung pinakadako naton nga recoveries bala may mga kita mga high powered or dara nga mga recoveries ma'am. sa wala pa man. Wala pa man, siguro mga lang kung may dala nga bala mga more than 14 or 7 ginakuha na muna at the same time pwede siya kasuhan. Pero civilian Yes, na ma'am usually Civilian, ma'am no. yes. Pero gina-declare man kung sa PNP bago Yes. sila magsulog gina-declare nila. Pero kung kisa nalilipatan nila sa bag nila so nakikita na detect sang x-ray naton. Okay no kay gaano mas X-ray. Ito dra ka gid ma'am sa X-ray. All areas man kami. All year. Okay. So tanan man no, galibot-libot na kamo within the area lang sang airport no. Okay. So Pero mga at the same princess. time may ara masana a-assign sa arrival, departure kag final. Yes, ma'am. So during the time no, as you are performing sa imong duties and responsibilities ma'am, ano ba mga challenges no nga imo na encounter no sa during the length sang imo sining service no for almost 15 years. Ang siya sa trabaho ang physical kag emotional sa duty. So bali bisan amo nga sitwasyon inaara man amon nga mga upod nga gabulig sa amon ang teamworks training namon para magampanan namon amo nga obligasyon man. Yes, kag sa subong ni ma'am no. Thank you so much good for that ma'am. For this month of March no, may ara man bala kita ma'am no nga mga activity no or other mga activities ma'am aside sa lecture nyo nga usually nga gina-conduct ma'am. Actually may ara kami nga programa subong nga gapa-approve pa lang ng yung Zumba kag Wellness. Yes, wellness para po sa open. Kababaihan ma'am. kababaihan at the same time para
sexy sila. Wow, sana all sexy. Wellness ba, no? Beauty. Ma-intra ko na kablikat Vince. Oh, ate, hindi na magpuli. Hindi mo pula si Kablikat Princess, ma'am. Wala na niya coordination. Do wala gagri si kablikat to, Oh. kablikat Vince. Oh, kadlawin si Kablikat Tupi. Pero after siya na Kablikat Princess, pwede kayo upod kay ma'am. Naman, Yes, diretso na na oh, sumbaya. maupod ko gidayon. After siya na eh. Pwede man. Kung Oo. Okay, no? So, kanami. So, pila na nato ni kay years, ma'am, gina-practice ang mga sumba-sumbangan eh. For approval daw kablikat Vince. Oo. Pero sa subong year, no, for approval naman. Pero like before na experience na bala yes, nato. Eh. actually, may Ah. area Oo. sa Rojas, Kalibog, Katiklan. So, din sa Wow. Ilog, ano pa naman Then, ano pa nahulat ko kablikat Ano Vince? Maparokas na ko dayo. Paruwas ka na. So, abi mo sa 15 years man ni ma'am no, nga pagpangalagad, no, pagatag serbisyo sa aton sining mga kauturan, especially we're in the field of law enforcement. Mm-mm. So, nakita man naton kay ma'am, kay may mga sumba siya nga ginapatigayon. Mm-mm. Di nakita man naton si ma'am healthy. Oo, well Oh, fit maintained na fit si gid, ma'am. fit na fit, No? sexy gid si ma'am. Yes, ma'am, no. Oo. Kag of course no, hindi man nato napagambal kung hindi na makita sa iya mismo nga physical features. physical features, ma'am, no. So amo na no, dapat fit ka. Kay kun nara ka sa aviation, siyempre ang ginatubang mo dadlaw damo nga tawo mo. Sari-sari nga mga passenger, no, may mga afam kada or something, Pleasing no. personality. Mga chingchong, oh, mga ano dira, no. Yes, nga so mga tourist. sari-sari nga Oo. nationalities, no. Oo. So, amo na dapat no, fit ikaw nami ang imo nga pamresensya because we are the window of the government, no. Yes, Kita dayang oo. kita ang Apple of the representative. eye. Yes, Yes. apple of the eye. Pwede grapes lang. Pwede man kablikat Oh, Vince. Kablikat Princess, no. Okay, so thank you so much, ma'am. So, Kablikat Princess, ang imo naman. Yes, ma'am, no. Aside from sa Zumba, ma'am, no, ang may ara pagid kita ma'am nga mga iban pagid nga activities nga pwede naton nga nga ginahiwat nyo sa aviation group, ma'am. jogging kami every after sang mga 4 to 5. Yes. Grabe gid ang Yes, ila nga daily. mag-maintenance Jogging kablikat exercise. Vince ang ila nga physical features, no. Duma-challenge naman si Ay, kapoy blang maglagay sa luprano. Ang aside from that, ma'am, no, Yes. ang kay na ma'am, no, na hambal mo kaina nga gusto mo nga flight attendant, no? Oh, Nga before, amam, no, nga amam nga wala na siya matabo, ma'am, no? Nga wala mo siya ma-pursue. Hindi ako pinalad. Sa PNP ako pinalad. Wow, yes. Pero ma'am, ang during those times nga diri ka gimpalad, kumbaga amo na ni imong love of my life, no? Kay amo na niyang aton nga ging panindugan. Ang ano ang feeling ma'am nga ara kita sa service, ano ang daw maka-empower balam sa aton nga mga iban nga kababaihan, most especially sa aton mga on the job training, ma'am, no, nga gusto man maging pulis. Really sa mga kababaihan, so baging matatag po tayo, hindi tayo mapagod mag-inspired sa kung anong pangarap kaya natin inasa nga abuton. Kay pwede maging leader ang babae kapag lingkod sa bayan natin. Yes, kabalikat Vince. Sakto ginakabalikat Vince, no, ang aton nga mga kababaihan, pundasyon na sa aton nga Tahanan. community. Siyempre, Oo, tahanan ka oo. community, kabalikat Yes, Vince, oo. no? Kaya nga aton kababayan, kabalikat Vince, no? Nga, Kamuda mga living example. No? Which is Oh, kasi yes, dapat living natong example. tularan. Oh, mga example Yes, na ton. oo. Imagine si Kablikat Princess kay si ma'am natawa bala hindi man maglayo ilang lawas. Oh. Oo. Ang ilang fitness journey, no? Siyempre Yes, sakto gina. basta yang sige-sige mga kabanan, ma-maintain mo na makatag kay mayo serbisyo. Paano na nakaroon bigang Amo na ako na namian sa akon mga kaupod, mga Oo. kabalikat, no? Oy, pag isa ka kilometro imo lakat. Wala ba sa kilometro lakat mo hinapo ka na. Oo, No? So dapat hinapo na. maintain ang imo sining physical health. 20 di kilometers. mga sarangan, eh. Oo, 20 kilometers ko nang Ayan, ginadalagan. sakto na no kay Ma'am Princess, mga 20 kilometers ko na mamiya na dagan. So sa akon isa pa lang kilometro, lakat lang na ako. Hindi ko kasarang. No, so grabe siya pagabot sa sini nga physical health. Physical man. health, yes, Okay. kabalikat Vince, no? Pero amo nang hambal tabal kabalikat Vince, no, sa subong nga Women's Month, no? Kilanglan naton nga i-empower, no, nga aton mga kababaihan. Most especially hindi lang basta-basta nga aton mga babayi, no? Lain-lain ang aton mga roles, lain-lain ang amon roles. Pwede nga maging nanay, ang ada dira sa sulod balay, no? Hindi basta-basta ang maging working mom. Kag amo na sa aton mga kalalakinhan, no,
no, gaan tagid sang bugay kag respeto ang aton mga kababaihan. Kay lain gid ya ang pagdala sang kababaihan na most especially dira sa sulod sang panimalay, no. Gaan tagid sila respeto, halaga kag ang nurturing kabalikat Vince, no. Kay sila na ang gaalaga sang aton mga kabataan, sang inyo Yes. kabataan. Mm. Kag hindi gid naton pagaan sang tag ni lain sang buot. Lain sang buot either sa physically kabalikat Vince, emotionally, pwede man naton nga mahambalan nga ang pag-abusar kabalikat Vince hindi lang sa physical mo. Pwede man through online kabalikat Vince, no? Kag amo na kabalikat Vince, no? May ara kita nanay, utod kag kabataan, no, gaan tagid respeto ang aton kababaihan. Subong nga National Women's Month, kag hindi lang sa subong nga National Women's Month kabalikat Vince, no, pero sa kabilugan, no, kabilugan mga kabuhi, no, kabalikat Vince, dapat ginarespeto tagid aton ng mga kababaihan. Yes, so correct na kabalikat princess, no. So ma'am, no, para sa aton sining mga kababayan sa sining National Women's Month celebration, no. So ano bala ma'am, no, ang imo sining mahatag, no, nga ano bala ang tagaan gid naton importance, no, as being a woman, no, empowered woman, no, para sa aton sining mga kababayan, especially sa aton sining mga kabataan, no, nga mga pamatanon, no, ano ba lang aton sining mga word of encouragement or mga dapat nila buhaton, no, para malikawan ning mga pagpang-abuso, ma'am. Yes. Bali po sa airport po, sa mga kababaihan po, bali sumunod lang po sila sa patakaran po sang sa PNP personnel kag ano man ang Yes. kahinahinala nga makita nila nga malain iti sila mag-atubili nga magsumbong po sa amin para naman sa ilang seguridad kag safety sa ilang pag-travel. Yes, ma'am, no. Yes, So, sakto, correct, no, para sa aton dira nga mga passenger, no. Mhm. Especially sa mga kababayan naton, no. Don't hesitate, no, nga mag-approach sa aton sining mga kapulisan or sa aton Oo, dira hindi nga- lang magipos-ipos Yes. kabalikat Vince, no? Once nga may ara sang may nagbastos or may if ever nga lain nga hindi mayo, no, nga may hitabo nga natabo, ara lang gid sila ma'am, no, sa Vision Security Group, no, Mm. nga ga-assist gid dayon lagi kung if ever nga may ara ka mong i-report. Yes, no. So sa sini naman, ma'am, no, nga tinion, no, para sa aton sini nga mga kauturan, mga tagpalamati naton, ma'am, no, basi may ano pa kita, no, actually mera kita nga incoming nga mga sumba, no. So ano pa gid, no, ma'am, ang halimbawa, no, may mga ano pa gid bala nga mga strategy, no, or pamaagi ang aton sini nga ginahimo, no. Why is it nga namintinar naton, no, ang peace and orderliness, no, sa aton sini nga mga airports, Yes, ma'am. most especially kabalikat Vince, no, sa Iloilo International Airport. Yes. Bali pinaigting namon ang safety kag seguridad sa airport. At the same time request kami diri sa local sang additional personnel para po sa police visibility sa airport. Para masiguro po ang safety ng atong mga pasahero. Yes, so Kumbaga, rest assured, no, nga safe and secure gid, no, nga aton sini nga mga passengers, no, even sa mga gadulong, no, sang ila sini nga mga himata dira, no, pasakay sa eroplano, so safe and secure gid kita. Kag of course, ma'am, no, it is kumbaga komplikado man sining Mm-mm. obra, no, kay damo Sakto, kita gid mga ka ginadetermine, no, nga mga possibilities, like for example, do bala mga kahinahinala bala nga mga butang nga or may mga eksperyensya mga muna, ma'am, no, nga may ginbilin nga bag or something mga muna, no. Yes, bali permi siya. Hindi man siya permi kakatabo, pero may ara gid nga nagakakabilin. Pero once nga may ara dira, ara atong mga kapulisan kag mga security guard naton nga mag-assist ma-secure po ang area na para ma-verify kung ano ang Ma-determine. isang bag. So, Mhm. pero bago dira ginaano man namon siya, gina-page anay kung ara ang tag-iya o wala. Yes. So with that, ma'am, no, thank you so much, Gid. So before we proceed, no, sa overall nga message mo, Gid, ma'am, no, para sa aton sa mga live viewers, tagpalamati kag gutom malabutan sa aton sini nga programa. Yes. Of course, para, Gid, no, to empower and to inspire our kababaihan, no, muna ka balgina ni Ma'am Hirotse, no, ni Attorney Hirotse, no, live like the babaylans, di ba? Di ba mo naton Yes, nga live like the tema subong, no? babaylans, grabe. Oo, kumbaga well equipped ka, no, knowledgeable ka sa tanan nga butang, no. Yes, Hindi oo. kumbaga hindi ka bala nga babayi ka, hindi nga babayi lang. Babaylan, Wala na yes. ginalang ang babayi. Oo, kung din ka ihaboy kabalikat Vince, no, pag ano,
Ligo dayon ba? Yes. Okay, no? Para naman sa mga komento naton na Ma'am Princess. Pasiplatan na natin oh, kablikat Vince basi magsunggod na, no? Pasiplatan ay, basta anay dabe. Si Ma'am Lani Chin. Good morning, sir. Thank you so much, ma'am, sa pag-monitor sa aton nga programa. Ang aton nga si Ma'am Nala Rodriguez, no? Yes, Man siya thank you so gapon much, ma'am. kablikat Vince, no? Nga Always. monitor gapon always sige na si Ma'am. Si Ma'am Geraldine Patosa. Wala ko kuno audio kablikat. Asa subong? Aran na. Ara na. Tapos si Sir Virgie Jaji Azlob, Kabalikat Vince, Yes. monitor man. Si Sir Robert Pinalosa, ara man gapon. Good si morning, manang, no? Kag sa pakas Ian ko dra. Naomi, Kabalikat Vince, dira sa may Si Ma'am Invest. Lumawag. Oo, Yes, sa thank you so much, Invest. Oo, sa pagmonitor. Gabi nga account to. Si Sir Tumba Patis sa Lukra. Oo. Ating kagit sir sa pagmonitor, si Good Sir morning Benedict naman. D, si Oh. Catherine Dorador Latua, classmate ko man. Wow. Monitor man si classmate. Oh. Diri man sa akon kablikat Very Vince, supportive. no? Okay. Very supportive gid akong classmate. Pasiplatan ko man di kablikat Vince sa akon nga live Facebook page diri sa Princess Marga kung Facebook page. Si Sir John Ray Rote is watching, si Sir Mejay Salaver, si Sir Richard Saradin, si Sir Mar Surupia, si Sir Aldrin Pogoy. Good morning, idol. Pa-shout out from Getafe, Bohol. Salamat Wow, and layo pwede ba? pa-request. Umaasa lang sa iyo. Ano na kanta? Oy, kanta sila nga request yan. Pwede kita FM, ha? Hindi kita FM. Nalipatan ni Sir Basi, abi niya, Yes. FM kita. Oh, i-play mo karon eh. Si Oh. Ma'am Selmars Barlas. Bulawan no? lang, ah. Oh, hinablos ni Ma'am Ann. Wow, good Nga morning. watching. Si Sir Ching Choa, kay ga-incheck iya pangalan, di ko mabasa. Thank you, sir, sa pag-monitor. Si Sir Jeffrey De Tamas, morning ma'am, pa-shout out po. PPA Guard. Thank you so much mga sirs, no, sa aton pag-monitor sa aton live program subong aga. Kag si Yes. Sir Skyscraper. Kag si Sir Dennis Edrolosa Damian. Nice idol. Oh. Thank you gid so much, sir, sa pag-monitor sa aton programa. Wow, so thank you so much gid no sa subong aga Makabenan. Still no nakatunin ka mo Makabenan no sa DYIS 106.7 no Radyo Gyon Santa Barbara. So nagapasalamat kita dira no sa kaygunan no nga ginatag sa ato no ni Doc Dines Superficial no ato sining mayor no sa Banwasang Santa Barbara. Ang aton man dira nga station manager no kay Sir Buboy Sokal dito kag sa mga katapo no sang Radyo Gyon no kay Sir Ray Shodena kag kay Ma'am Zoila Cordero no kay Ma'am Alaysa Cordero dira no good morning kita sa tanan kag ang ato dira nga world class technician no kay Sir Genesis De Mihilio no kay sa subong tan nga adlaw kablikat princess kung gusto nila sang priska no nga mga balaklon Wow. no mga ulutanon karne, baboy, manok, no kadto lang mo dira sa may tinda sang Santa Complete Barbara. No kay tinda kita subong kag nagasigabong kita subong dira subong no sa tubang sang munisipyo no sang Banwa sang Santa Barbara kag of course may garanog magkadara nga speaker sa tinda sang Santa Barbara. So mga suki no sa mga nagabulante da kag mga Amat-amat na. Yes, amat-amat na mo dira mga kauturan. Yes. Okay, so may ara kita nga additional no comment sa subong aga. Halin kay Mama Rena Navales de Patuan. So aton dira nga Deputy Chief of Police no sang Maasin Municipal Police Station. Thank you so much, ma'am. Good morning. Kagay sir ano dira no aton dira nga hepe no kablikat Police Lieutenant Siron Empedra. Good morning, Morning, sa sir. mga tropa naton dira. Okay, and to the finale. Yes, ma'am. Final round. Kablikat final Vince. round. Okay, no, manubalik naman kita kay Mama Fines no sa Subuaga, no. Oo. Aton sining dinapit no isagid ka mga babae bilang nga isganan Babay no lang. mga kabenan no kag dapat ginaton nga tularan mga kabenan no when Yes, it kablikat comes Vince, sakto gina. sa mga accomplishment no damo na sang napamatudan na mo 15 years in service mga kabenan. Di basta-basta. Yeah. So at this time ma'am no gusto tagid mabatian ang imo sining minsay. Ay by the way, before kag mag-proceed ma'am basi mera kada ang mga birthday greetings o may mga dapat kapag kita ipatamyawon Tamyawon, ma'am. oo. Oo, nga mga friends mo, families, mga loved ones mo ma'am. No, hindi lang special sa Co-workers, wala mga pa. special someone, may ara. Yes ma'am, oh. Basi, Bali, ginatamyaw kasi ang amon nga officer in charge sa ABCU6, si Police Lieutenant Colonel Louis D. Donglay. Kag si ang among mabuot nga station chief, si Yes. Police Major Rinier Doliente. Kag si Sir Police Lieutenant Giovanni Gansiro. Kag si Police Lieutenant Frank Edward Tamon.
mayong adlaw sila nga tanan. Oh, good morning. Wow. Good morning man sila, sir, Good no? morning gid no mga sirs no. Good morning dira sa inyo. Kay sa tanan nga katapo no sa nga Aviation Security Group no kasubong Yes. nagahatag no sa ila sining Kagatamyaw man sila subong kabalikat, Vince. Yes, nagahatag Oo. serbisyo no sa aton dira nga mga kauturan no sa mga passenger naton kag sa mga airports naton nga ginamit tinarang seguridad no sa matag adlaw nga operasyon no sa aton sini nga mga airport, mga kaabyanan. So halong kita and siyempre tanan-tanan nga bagay dapat iapid ginaton ang prayers no kay kumbaga bisan ano mo na karon niya ka pagpanikasog ano mo na karon ka secure kung wala ka man pangamuyo so ti more or less no Wala damo ka gid guidance sang- kabalikat, yes Vince. wala ka sang guidance mga kabenan so budlay na mga kabenan no amo na blang all things work together for good but if you don't pray no mga kabenan no kabudlay sang sitwasyon Correct, kabalikat, amo na nga Vince. siling mo kabalikat princess kung nagapangamuyo kita siling ka blang adu kasulhay lang Yes. no kay pangayo kita guidance mo I Matayo believe yun in the kag divine matawhay gid providence kabalikat, Vince. Sakto gid na kabalikat, Vince. correct so sa subong aga gali no kabalikat princess why ta mag-greet ang mga birthday celebrant sa subong nag-greet Oo, mo wala mo gid man ging pa ano. Yung- okay so sa subong aga mga kabenan Oh, before nato malipatan Oo. happy birthday kay Glenn, no? Kaselebrar sa mga birthday Oo. nila sa subong nga Marso kabalikat, Vince. Correct, no? Bata mal ang matambok maniwang balo kag mga binayaan. Subong yata Oo. ang week man nga maselebrar Oo. sa ang birthday si Patrolman John Homer Madera kabalikat, Vince. Wow. So, Nag-advance na to sa kabalikat, Vince, no? Sang iya nga pahanda ligan. so happy birthday Happy gid abade. birthday. Oo. Kasi tanan nga silbrada ano, kung wala man may nagtamyaw sa inyo, halin sa inyo sining Kabalikat Multimedia Convergence Center no, sa kalwa ni Dr. Amiloy. Sa inyo sining Iloilo Police Provincial Office mga kabinan, halin sa inyo sining mga kabalikat kag mga Ilonggo Cups. Happy birthday Happy gid. birthday. Enjoy your special day kay hindi lang magpatama dra. Kay usually no as tradition sa aton sining mga Pinoy Kabalikat Princess, Mhm. no may mga inom-inom gid nga Yes. session. Oo, So, most budlay ni. especially gid sa mga mani nga Tikon ka biyahe ka, layo pa ng imong pulian kung nakainom ka da, buti basi birthday mo maning pagkadula mo. Kahalungan tagi madala naton na sining kabalikat mga kaugalingon no. Tandaan naton especially kung ikaw isa ka breadwinner, tandaan mo no may kabataan ka nga gahulat sa imo. Correct. Pag may pamilya ka, may ginikanan ka nga gahulat sa imo. So paghalong no life is precious mga kaminan. So Yes, dapat kabalikat, ginaton nga tagaan sa importansya ang aton sining birthday. No, pasalamat ganin ang nakabugtaw lang bisan hindi niya birthday. Yes, correct. Kabalikat, Vince. Yes, no, tandaan natin mga kabinan, yesterday is history, tomorrow is mystery. But today is a gift, that is why it is called the present. So, Yes. dapat pasalamatan natin mga kabinan. Okay, no, sa liwat na happy birthday dilat, wala ka mo na magiging great, Oo. bala ka mo tayo. Kung may ano Oh. man bala makabati kabalikat, Vince, mo ang pamutos lang amon gapon. Abaw, no, gabaton kami Drea. Oo, open Oh. gid ang kabalikat Multimedia Center. Yes, okay, arin na mga kabinan, for the final round. Final round. Okay, no, ma'am, gusto tagid mabatian sa subong aga, no. Bilang amon espesyal, no, kag dinapit nga bisita, no, diri sa aton sining Kabalikat Multimedia Convergence Center, no, kag in connection, no, sa aton sining in the celebration no, sa aton sining National Women's Month, no. Yes. Gusto tagid mabatian ang imo sining mensahe kag panugyan, no, sa aton sining mga live viewers, ta mga tagpalamati naton, kag gutom malabutan sa aton sining programa, especially sa mga the entire community, no, sa mga kababayan naton. Regardless ng edad, no, kung imo gin nga mensahe ma'am sa subong nga aga to empower and to inspire them, ma'am Kabalikat Police Senior Master Sergeant Menelisa Desalisa Faynes. Faynes. Yes. Kabalikat men sa daw salamat. Ginabati ko ang tanan nga mga kababaihan sa pagselebrar sang National Women's Month. Padayon kita nga mangin matatag kag inspirasyon sa aton nga komunidad. So kahit babae ka pwede ka maging leader. Kag madamo gid nga salamat sa Iloilo Police Provincial Office kag sa radyo og dun Santa Barbara sa sini nga oportunidad. Wow. Thank you so much, ma'am, no. Brief and concise. Babae ka, no, pwede ka maging leader. So, muna, ma'am, dapat kidi pakigbato ninyong inyong kinamatarong. So, imo Kabalikat Princess, anong niyang imo sining nga mahambal Kabalikat Princess? Basta ako kabalikat, Vince, ya, ko ang akon nga ano? nga kadlog dayon sa kabalikat topic mabatian ako ng mga komentar. Basta aton kabalikat Vince, no, as long as wala kita may ginatapakan, no, nga Yes. any kind of person dira, no. Ang ginaubra naton insakto nga aton ubra kag matayo yun, no, kag ang mapinalanggaon ka klase nga tawo kag Siyempre. ever nga
ang gina-pursue mo lang ang imong nga dreams, no, kabalikat Vince, go and go lang kita dara, no, kag padalaan tagid, no, kabalikat Vince ang pangamuyo, kaya mo gid ang pinaka-importante sa tanan. Wow. So, thank you so much, Gid, sa liwat mga kabenan, ha? So, sa oras ng happy birthday dyan po natin baka. Okay, no? Sa oras ng alas 11:03. Medyo naglapaw kita, pero okay lang, no? Muna ako may guest kita, Dre. Kadali ka mo mixet, tao. Tamo ko ron, Sino kadali, aw? pinanglusi, tamo ko ron. So, muna mga kabenan, no? Thank you so much, Gid, no? Sa inyong pakikupod sa aton, sa umpisa, hasta sa Uli. subong. Bantayan gali, no? Aton sining regular program. Kabalikat Princess, ano ni mga regular program naton? Ay, aton kape kag balita, kabalikat Vince, no, tamyaw or malantaw nato na during lunchtime, no, kabalikat Vince 11 to 12 noon. Yes, no? Kada ano yun, ha? Every Monday, kabalikat Vince Monday, Wednesday, Thursday, Friday. Yes, kay every Martes, ang aton Yes. sininga. Ilonggo Cups on air naman, kabalikat Vince. Yes, no? with Radyo Ogyon. Radyo At Ogyon. subungan mga kapinan, every Sunday, meron man kitang Ilonggo Cups on Air with DYKU 88.7 K5 News FM, Yes. Philippines Serbisyo. May puso. No, from 11 a.m. to 12 noon, every Sunday na mga kapinan, ha? Consistent gina. And sa afternoon, no, meron kitang ara naman, no, sa 100.7 XFM Iloilo Radio Patrol. Katropa mo! Exciting! So, damo kita mga kabenan, amo na aton sining pamagi, no, to amplify, no, sa mga accomplishments sa aton sining mga Ilonggo Cups, no, proyekto kag inisyatibo, no, sa mga nagapanguna kag mga nagabaga nga balita, no, para nga ti like, share. Comment. Hindi ka mo makalipat ng mga kabenan. No, para nga ma-inform, no, ang aton sining mga pumuluyo, no, diri, no, sa probinsya sang Iloilo, Yes. or the whole island of Panay, no, nga aton sining mga kapulisan, especially, no, sa aton sining aviation group, sa tanan nga sangay sang aton sining Security. ahensya, no, we perform, no, as we transform, no, naka-transform kita, no, we innovate kita mga kabenan, no, nag-innovate kita, no, para sa peace and order naton. Eblamote ang mga kautoran naton dira gani nga gobra sang kabalastugan gi-innovate gani. correct. How much more ang aton sining mga ang aton sining law Kapulisan, enforcement. yes. So muna mga kabenan, no, bantayan gid, no, especially, no, thank you so much gid sa liwat, no, sa aton sining mga followers, kay ti ma 65,000 na kita, no, nga Yes, followers sa Kabaligata Princess. Wow, kagamata mo kabalikat Vince. Yes, no, kag sa mga very supportive naton da nga avid fans, mga followers naton, please continue lang kamo sa pag-like and share to inform sa mga relatives naton, no, sa luwas sang pungsod, no, nga magpamati, no, kag maglantaw sa aton sining live viewers nga ma-inform sila, no, sa mga gakalatabo dire, no, sa ila sining dutang ginbunagan, no, dire sa inyo sining motherland. Wow, Yes, no. motherland. Okay, no, so kabay pa, no, nga magpadayon gid na mga kabenan para sa aton sining komunidad. Kag nagpasalamat man, no, ang aton sining Provincial Director Police Colonel Bayane Manuel Rasalan, no, sa mga anti-criminality campaign naton, which is nga very supportive gid ang aton sining mga pumuluyo, no, sa mga drug accomplishment naton, pakadto sa mga illegal logging naton, no, nga continuous ina mga kabenan. No, wala kita gapabaya, no, kay ti padayon naton na ginapabaskog. Kabalikat Princess, sugutin mo nga may galagaw-lagaw wanted sa likod mo o sa piyak balay mo na, no? Wala gid kabalikat Oh. Vince. Hindi na ni pagpalagawon ang mga muna nga tao kay Woodline na. Yes, no, being a law-abiding citizen, no, amo na pinaka the best naton nga ma-offer, nga mabulig sa aton sining government mga kaabyanan. So madamo gyud nga salamat sa liwat, no, sa aton sining mga kauturan. No, sa ngalan sa aton sining Provincial Director Police Colonel Bayane Manuel Rasalan. Kag sa ngalan man sang aton Public Information Officer, Police Lieutenant Colonel Rolando Aranyo. Sa bagong PNP para sa bagong Pilipinas, serbisyong mabilis, tapat at nararamdaman. No, naging kaupon ninyo sa Subungaga. Of course, thank you so much gid sa liwat, ma'am, no. Police Senior Master Yes. Sergeant. Salamat man Mendeliza. kabalikat Vincent kagay Princess. Yes, ma'am. No, hopefully, no, hindi lang ni first time, ma'am. May next time pa. No, Kabay pa. yes, kag sa next time, ma'am, well prepared na gid si ma'am, no. Tama na mo pag si ma'am. I-discuss. Madala na kupod. Yes. No, yes, ma'am, Basta no, yan ang namin man, magabot no. sa body, kabalikat Pero Vince. actually, ma'am, no, kung sige lang, ano, kung ikaw lang isa, kiti bangod sa kasakuon, no, mga ato ni nga upod, may mga ginaasikaso man, no, pero next time, ma'am, kung chill-chill lang, ano, wala Very man kita- welcome gid kamo din ma'am sa aton Iloilo Police Salamat. Provincial Office. Yes, ma'am, no, kag of course,
No, sa aton sin nga technical side naman, no, we have aton sin pinakagwapo. nga gwapuhon, grabe ba di? Aton sin nga world class technician, no, Police Staff Sergeant Christopher Tupe, the Great Dignadisi. Ako naman ang inyo kabalikat anchor, no, until next time, Police Staff Sergeant Vicente Blusa Jr. Kaya ako naman, kabalikat, Police Corporal, Princess Ruth Margaret Istabilio. Inyo, masaligan. Kagkaayuhan naton storya sa imong pag-ulit. Sa lugar sang Santa Barbara may legacy kag handom nga nag-umpisa, naghatag siya pagpalangga sa banwa, ining rason nga ginadumdum naton siya. Seguridad gingaan niya importansya, agud mapahamtang kasing-kasing sang kada isa. Hindi lang lupa ang ginbahin niya sa aton, kundi paglaom kagkaayuhan naton. Storya sa imong pag-ulitin, padayon namon nga ikasagin. Bulawan ang imong mayong nga binuhatan, magapabilin isang kahatumanan. O Bulawan, ang imong puli ka kontribusyon, magapadayon sa mga sunod nga henerasyon. Bulawan, Francisco Sumarisay Silawan, Francisco Sumarisay Silawan. May bahin sa panugyanon mga Ilonggo, nagpadayon ang kapulisan sa pagserbisyo, initungod sa mayo niya nga binuhatan. Amo na nga dapat naton siya pasalamatan. Storya sa imong pag-ulitin, padayon namon nga ikasagin. Bulawan, ang imong mayong nga binuhatan, magapabilin isang kahatumanan. O Bulawan, ang imong puli ka kontribusyon, magapadayon sa mga sunod nga henerasyon. Bulawan, ang imong mayong nga binuhatan, magapabilin isa ka handumanan. Handumanan. Bulawan, ang imong puli ka kontribusyon, magapadayon sa mga sunod nga henerasyon. Sa lugar sang Santa Barbara may legacy kag handom nga nag-umpisa, naghatag siya pagpalangga sa banwa,
rason